Siyudad sa San Carlos. Siyudad sa San Carlos, Sapi Fiesta dra Pinta Flores. Yes. Siyudad Sambago, al 5 de Nobyembre. Silay. Sigabong sang mga kanyon. Sa Silay, pwede action boy. Sa Silay, oo, Muman. Talisay. Ay, hindi galing Talisay, no? Pero naghalin si General Anisito Lacson mo. Duwanis lang ni General Juan Araneta sa bago mo. Oo, naghutikay sila nga. Spray. Yan ka sa North. Sa Lakayon, tangkuan. Oo, kaya pang into-ontan sila. Pinoy best in into. Charot lang. I-prank pa sila, no? Yes. Sige, So, mga sama nag-saulog dira sa kagaroon nga daw Negros Day, man. Yes. Negros Day. 1898, 124th guro Yes, Basta? 124. 124 kay 98 man way back in 1898. Negros Day. Negros Day subong. So, natuon mo yun sa Sabado. Action ba? Usually, nadumduman ko holiday. Ginayang ano. Okay, hanggang 5 is holiday. Yung Yes. declare na sa holiday ang number 5. Dili Timing- sa Negros. Oo, timing man subong nga ti weekend man. Di diretso na. diretso na Kaya lang. kung sabi sa Tuesday na siya natuon, action ba? Wala. Holiday man na sa gyapon. Yes. So, sige basta happy celebration sa naga-celebrate dira, no? Karon asi Aksyon Dural basi malakad to tumamati to sa kung sa sigabong sang kanyon sa Ay, bago. hala. Pasok. Pero gasigabong ginaya. No? Sige. Sa mga naga-monitor dira sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Kag dira sa kay Dennis Richard Tibor Roma, good morning sa imo, Dance. Kay Miss Jinky de Alagdon, way kasang comment na sa kwan. Wala siya ka-comment sa banks. Sa Kabalo siya nga mabuslot no ng kilid. Kay Manong Johnny, morning na Manong. Abi ko magulang. Magulang. Kay Roming Estrabon Hedalanga, Yeah. sang Barangay Talaban, Himamaylan. Ga-monitor samtang nagapangape. Yes. Good morning. Si Maninoy ko one ball galyo. Ara naman ko sa TV. Maninoy, good morning. Kay Maninay Kay mo. Maninay Alma. Dira sa Alvarez Las Gallo Vegas. sa Las Vegas. Kag basi ara da si ano yang iya po bala. Si Mason. Sige. Kasi ginalantaw yung Raimundo Manangkil, morning man. Kag kay Ruel Hipelga, Homa Lumena, morning. Sige, standby tanay sa mga balita lokal. Show Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, wala sang areglo nga matabo sa bahin sa pamilya sang siyam katuig nga grade 4 students ang Silay South Elementary School batok sa maestra, nga ginaligar nagsipa kang naghambal sang masakit nga tinaga sa ila bata sa no Oktubre 18. Sunod kay Catherine Pabuaya, Iloy sang grade 4 student, trauma ang ginbatsyag sa bata sa ginhimo sang MAPI teacher nga kilala kay Maria Lourdes Pares. Pagsaysay ni Pabuaya, Oktubre 18 sa ginaligar, ginbitin ni Panes nga bata matapos nanugid sa manudlo, nga ginambalan ini nga laway sa isa pa ka classmate. Apang ginaligar nga ginbitin ang bata ni Pabuaya samtang nagalakat pa kadto sa isa ka classroom, ginsipa kag ginambalan sang masakit nga tinaga. Oktubre 19, sa nagatubangay sila sa principal's office, kag ginaligar ginako ni Panes ang pagbitin kapag hambal sa masakit nga tinaga sa bata, apang ginpanghiwala nga iya ini ginsakit kag ginsipa. Nangayo pasaylo si Panes apang hindi kumensido si Pabuaya kag ginaligar nga madamo na sa reklamo batok sa manudlo rason nga dapat hatagan sang leksyon.
Ginkumpirma ni Department of Education Division of Silay City Information Officer Attorney Faith Luberas nga may aksyon na ginhimong division angot sa reklamo sang Iloy batok sa isa ka maestra nga ginaligar nagsipa karag hambal sang masakit nga tinaga sa isa ka grade 4 student sa Silay South Elementary School. Sunod kay Luberas, ginahulat sa karon sang division ng formal nga sworn complaint sang ginikanan batok sa maestra nga ginkilala kay Maria Lourdes Panes. Dugang pa ni Luberas tuyo sa sworn complaint agud masiguro nga mag-agi sa due process ang tanan base man sa nasaad sa DepEd Order Number 49 Series of 2006 sa Revised Rules of Procedure sa pagpasaka sang kaso nga administratibo. Sa piyak sini ginpasiguro ni Luberas nga ila ginapabili ng safe learning environment para sa mga estudyante. DepEd Division of Silay City already took necessary actions na on our end upon receiving some ininga report. However, because we have due process and we are specifically guided by the DepEd Order Number 49 Series of 2006, which is the Revised Rules of Procedures of the Department of Education in administrative cases. As of now, we are waiting for the sworn complaint from the parent complainant. Si Attorney Faith Luberas ang Division Information Officer sa siyudad sa Silay. Sa ibang panaton nga balita lokal, nadakpa ng isa ka high-value individual kag miyembro sang Bugalon Drug Group sa bypass operation sang Kabankalan PNP las 12:30 ang takna sang hapon sa Nobyembre 3 sa Barangay 1, siyudad sang Kabankalan. Sunod kay Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe sang Kabankalan PNP, ang nadakpa ng inkilala kay Ronald Tamayo, 47 anyos, kag residente sang Barangay 8 sa among syudad. Nakuha kay Tamayo ang 5 ka heat-sealed transparent plastic sachet sa ginasuspetsuhan shabu nga nagabalor 102,000 pesos kay iban pa drug paraphernalias. Sunod kay Flores, tuig 2019, sa ginaresto man si Tamayo sa parehong kaso apan nakagwa bangod sa plea bargaining agreement kag tungod man sa kondisyon sini nga may stage 3 cancer apang sa nakagwa na monitor nga nagbalik sa illegal nga aktibidad. Palayag ni Flores, wala sa ibang nga trabaho si Tamayo. Rason nga posible sa nakagwa sa presuhan, nagbalik sa pagbaligya sang illegal nga droga agon makabakal sang iya nga bulong. Ang nadakpan is a high-value individual which belongs to a Bugalon drug gang. So, yung member siya sa Bugalon drug group diri sa Kapangkalan. Kung i-trace ta ang ginalinan sa Bugalon, nari ganito sa Kapangkalan, and then ang area of operation nila, from 5th district hasta sa 6th district. Ang kabahin sang pagpahayag ni Lieutenant Colonel Alvimar Flores sang Kabankalan PNP. Nagapabili naman sa ospital ang 2 ka persona matapos ginlabo alas 10 ang gabi Nobyembre 2 sa sitio Patuyo, Barangay Magkilinignit, Banawasang Isabela. Ginkilala mga biktima nga sanday Johnny Boy Simenon, 19 anyos, kag Geraldine Docinoy, 23. Samtang suspetsado amo naman si Ramil Docinoy, 27 anyos, kag bayaw ni Geraldine. Sunod kay Police Executive Master Sergeant Alacapa, late na ginreport ang insidente bangod 25-30 kilometros ang kalayon sinigikan sa police station. Sunod kay Alacapa, base sa sayon sang tatay ni Simenon, nagkadto si Docinoy sa balay sa mga biktima kag pagbukas ni Geraldine sa puwertahan. Sa wala may balaan nga rason, ginlabo siya sang suspetsado sa makapila ka beses. Sa nakita ni Simenon, punggan niya kuntani si Docinoy apan siya man ang ginlabo nga igo sa natuo nga kamot kag liog. Sunod kay Alacapa, ginalantaw nila nga rason sang krimen among pagpangimon ug kun kag kaakig bangod na baluan, nagbulagay na si Geraldine kag ang utod sang suspetsado. Matapos ang krimen, nagpalagyo si Docinoy sa wala may baluan nga direksyon. Pareho karon nga nabulong sa ospital ang 2 ka lalaki bangod sa naagom nga mapilas tugas ang insidente sa paglinab anay sa Senda 3 Corazones, Barangay Inulingan, Banwasang Moises Padilla, malas 9:30 ang takna sa Huwebes ang gabi. Ang mga biktima ang kilala nga sanday Ricky Camelo, 54 anyos, samtang kag si James Togle, 36 anyos, tanan residente sa Barangay Inulingan sa nasambit nga Banwa. Nagwa sa investigasyon sang Moises Padilla PNP nga upod man inom sanday Camelo kag Togle apang naglalisay nga nagresulta sa pagkuha sang patalom sa isa kag naglinab anay. Sa karon nga pang investigasyon sa kapulisan tungod duwa ang pareho nga nakaagom sang pinamaluba nga pilas sa lawas. Nagdangat na sa 5 ka persona nagpadulong sa Bacolod City Police Station 9 agad magpa-blatter sa reklamo batok sa suspetsado nga si Johnny Lee Lacson, 41 anyos, nga nagpakuno-kuno isa ka abogada kag gining naresto paagi sa entrapment operations sang Nobyembre 3. Sunod kay Police Captain Rondel Tapang, hepe sa Bacolod City Police Station 9, naglain-lain nga reklamong ilan na baton gikan sa 5 ka individual kangay sa pag-issue sang post-demand drafts o kuna bounce check sa sastre sa Barangay Villamonte, paghulam sang kwarta apang wala ginbalik kag wala
nagbayad sang boarding house kag kuryente. Sunod kay tapang ginabala na sini ang mga tagreklamo nga ipa-record sa barangay kag ipablotter sa police station agon mapasakaan sang kaso. Palayag ni tapang nga tanan nga pwede ka i-file nga complaint sa suspetsado. Ang ilagin file apang sa determination sang prosecutor's office, estafa nga kaso na kasulod ukon na pagatubangon ni Aksyon, bangod ang iban nga complaint wala sa nakitaan nga probable cause. Ginklaro man sang hepe nga complaints pa lang sa karon ang ilagin file batok sa suspetsado. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Positivity rate sa COVID-19 sa Pilipinas may jutay nga pagsaka. Samtang utang sang Pilipinas naglambot na sa masobra 13 trilyones pesos. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Sige. Happy birthday gali sa akong amigo bla. Sino yung Dira sa amigo? Bago City. Dungan gining birthday sa kwan mo sa Al 5 So, ni November. Albert Day. Ha? Albert Day. This celebration may alman. Happy birthday da sa kay Martin Torres. Oy. Bata ni sa ni former Mayor Torres dira. Manuel Y. Torres kay Janet Torres. So, happy birthday sa kay Martin Tintin Torres. Boss, happy birthday na sa imo Happy birthday to you. Tera kita da. Ara. Ari mo ko no. Pista. Wow. Basta, wala iba namin nag-invite sa amon. Why, bisan si Teacher Muramela? Wala gid dyan. Why, gid siya Si Ma'am Luing Melo, si Sir Melchor. Si Teacher Muramela, why man nag-invite? Wala man, pero ari siya diya. Good Para morning, siya. Teacher Romela Aravlo. Ako yung in-invite ko sa akong mga classmates. Ay, ala, sana Pero all. mansigdala kami. Perfect. Istoryahan nyo kayo kasi mag-lechon manok party ka mo. Wala, amo itong talon ko ba? Amo ginadaanan siya mo. Yung pahapos mo. Kagi na yung Christmas party. Wala kami ibalin na sudan. Yung lechon manok tanan. Amo tanan ng dala? Amo tanan. Why nang meeting? Totoo. Wala gid na. Kaya di ba usually ga meeting na to. May lechon manok na diyo. Yang imo, yung inyo, amo ning talon. Grupo ka mo daw, amo ning inyo nga minom. Amo na. Di kay 4th year na kami kumbaga do. Dako na ta. Hindi na kita meeting. Sinata, kabalo na tana. Ara, lechon manok tanan dako. So sa Christmas party namon halin sa aga hasta sa ugto kag sa hapon lechon manok. Pagwa na mo may mga parong na kami. Lain tong nga pangiti ka mag. Lain boy. Sabad wala. Okay man na. Pero at least rin lain flavor. Ako yung flavor na may subong. May May spicy, chokes, may sweet and spicy. May spicy. May sweet and spicy, may pepper na. Perfect. Ubus man ng tinigang Sige go sa... Kay Evelyn Sinaon, good morning man. Ma'am Ana Sinoro, ara na, may ngaga.
Ma'am Veronica Santillan Manukan, may aga dira sa imo. Lani G. Vilioga, Waringon. Good morning. Monitor sila ko no. Tamiyaw niya lang Family Vilioga kag Family Waringon. Salamat kid. Nadula ka mo sa on-air boy. Ara signal sir boy. Hehe. Ara na. Nadula-dula to ko no gina. Hambali ma'am na Santillan Manukan. Saan dumana na siya? Oo. Saan naman itong pista nila ko, no? Sa Disyembre pa. 27. Ma'am, natandaan ko na, December 27. Rosemary Valuis, good morning sa Valuis family dira sa may Banwasang Isabela. Ma'am Christine Menyas Villalobos, hello, good morning. Kagawad, Embong, Joe Campo, preparar para sa parade sa bago. Kagawad, wala ka mga pang-invite? Teka, kalayo na sila, maaw na sila ya. Ano kita? Teka, dito kadto ka. Paparade ni sila guro kay may kuan sila no, may Alas ano man? Alas 8 ko lang parade masugod. Ati tapos di malakat ko to eh. Oo, Ikaw lang ni Danay. Charot. Gaintra sila mo sa kuan karon. May sa parade. May parade na kay may kanyon mo, may kanyon na sila kada barangay. Kada barang do Kung na 24 ka barangays na daw gin kuan guro sila gin Kasi may cluster. contest. Na contest na. kung sino pinaka namin. Hindi kay may kuan pag inada may drama-drama pag inda sa street. Sang natabo bala sang 1898. Panami namin kanyon tapos panami namin si Gabong. Patunog-tunog si Gabong kanyon. Kasi lambot ibla karon ila ni Kagawad Ginapalupok gina yang mga kanyon niya. Ang kay ila guro ni Kagawad Embong Jo Campo karon mas lambot ibla ha. Mamba ko paglupok ko batian ko karon oy ila to ni Kagawad. Pero ang pinakabaskog lang iyagin sa bago. Ayan sa city gid bala Uy, ala. kanyon. Nan. Alas ano naman ipa-adjust sa ila biya mala pagtapos lang ko ano. Karon mag-off na reaction din ko mo parada mi. Oo, malabi. Mas kugan kita wala ko Duran kaya wala. Tawag kita si Mayor, tawag kita subo para batian nila. Charot lang. Buti kita tingala sila guro na. Kay Doy Arthur dira, good morning man. Faustino Capilio Navarro Jr., good morning. Ori na si Tito Shelo. Ato pa sa Lopez kuno, adlaw nagapamati. Salamat Tito Shelo. Yes, good morning dra. Yes. No? Si Teresa Linahakayaw ara man ga kuan. Ga ano gani ga watching. Yes. Ara na si Teacher Romela ay. Kadto diya din malagaw to sa bantayan talang kapanyagahan. Ay, wala ko bala nagpangayo yung panyaga na hambala ko nga i-invite nyo lang ko kay para matanaw lang bala. Pero kung may panyaga man. Thank you so much, na. Nakapilakadlaw na. Si Aksyon Friend may asuos, di amo lang ni handa. Ay, bongga. Di na to? Kaya, sige na ta. Virgil Legaspi Coloso. Yes, ma'am mo lang invite ma'am. Among mo ni sa tamo niyo, ti umari ko man eh. Ang comment ka mo na gani, dala na lang pang-imbitar. Si Maninoy mo one bolong inapatamyaw niya si Richard Tornea. Kay may mga ugat login padala sa iya. Ay, hala, from Cadiz perfect. City, Oo, kita ko to yung may day ng kwan, pusit. Nga uga, locos Richard nga uga. Tornea, good morning dra. Jojo de los Santos, kag si Ating Eriman, ara na. Yes. At ganami, ito balas ang post niya, kita mo? Na Oo, naka-shade sa bala. naka-shade siya, Ang bali, tistingan nilang kung angayan siya. Angayan, idyating. Angayan. Hindi pagkaksa. Bisan gabi na. Si Tito Boy naghambal si mo angayan ha. yes. Bisan gabi, shades ka. Yes. Standby na sa mga balita national. Office anak, ano nang nahuya ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
alam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi ya gid matuman ang handog niya. Pero permi di siya gaano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. balik hindi man ko kabuli gi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala mo siya. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Naobserbahan sa karon ang jutay nga pagsaka sa positivity rate sa Pilipinas. Ginpahayag ni Octa Research Fellow Guido David nga 10.9% ang positivity rate sang Nobyembre 3, may jutay nga pagsaka sa nakaligad nga may nadlaw. Sa records ng Department of Health, Oktubre 31 nakarecord sang 10.3%, Nobyembre 1 10.4% kag Nobyembre 2 10.6%. Madumduman nga nagligad nga semana sa ginaprubahanan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang voluntaryo pagsuksok sa face mask hindi lamang sa outdoor areas kundi pati sa indoor areas paagi sa Executive Order number 7. Malapit sa 4,000 ka mga estudyante ang naigo sa COVID-19 sa hindi magkulang duha ka bulan antes ang 100% implementation sa face-to-face classes kag voluntaryo nga pagsuksok sang face mask sa eskwelahan. Ini gipabutyag sa Department of Health ug DOH kahapon nga adlaw Biyernes matapos magkwestiyon angon sa viral transmission sa mga bata samtang padayon nga ginahalugan sa gobyerno ang mga restrictions ini sa piyak nga yara pa ang pandemya. Sunod kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergeres sa isa ka media forum, may ginhatag ang report sa ila humalin Setyembre 1 tubtub Nobyembre 3. Mayara na sa 3,900 ka mga kaso ang natabo sa nagkalain-lain nga eskwelahan sa Pilipinas. Pero wala man sunod sa iya sa record nga napatay nga estudyante tungod sini. Nahibulaan nga Nobyembre 2 lang ginumpisahan sa Department of Education ang pagbalik sa 5 ka adlaw nga face-to-face classes matapos ang tuig 2020. Bagay nga nagatapos sa lapnagon nga blended learning kag online classes tungod sa pandemya. Nagsaka na sa record high nga 13.52 trilyones pesos ang utang sang Pilipinas sa pagtapos sang bulan sa Setyembre. Sunod sa datos ng Bureau of Treasury, nagsaka sang 3.8% ang utang sa pungsod dalin sa 13.021 trilyones pesos ng utang sa pagtapos sa Agosto. Ginaangot ang pagsaka sang pagnubo sang balor sang peso kontra dolyar. Sunod sa Treasury, naglambot ng utang sa 13.52 trilyones pesos sa Setyembre, nga mas mataas ang 495.54 bilyones pesos ikumparar sa 13.02 trilyones pesos sa Agosto. Halin sa kabugusan nga debt stock, 31.2% o kung 4.22 trilyones pesos ang halin sa guwa sa pungsod samtang 68.6% o kung 9.30 trilyones pesos ang domestic borrowings. Nasaad man sa ginpagawa nga statement nga ang pagsaka sa utang sa guwa ang tungod ni sa 179.69 bilyones pesos nga epekto sa pagnubo sa balor sa lokal nga kwarta batok sa dolyar. Ginbasura sang Sandigan Bayan ang 134 milyones pesos nga forfeiture case bato kay Anay Chief Justice Renato Corona nabalo sini nga asawa kag mga kabataan bangod sa kawadon sa mabakod nga ebidensya. Sa 48 kapahina nga desisyon ni Associate Justice Arthur Malabagyo ang ginabanta 134 milyones pesos nga balor sa piso kag dolyar nga bank deposits amo man ang real estate properties ni Corona nga nagabalor sang 17.5 milyones pesos ang legal nga nakuha sang Anay Chief Justice kag mga wala na deklarar nga state of assets, liabilities and net worth ang nagtadlong man na. Sunod sa desisyon ginakilala sa Sandigan Bayan nga ang pamilya Corona ang may mga undisclosed assets base sa ilang salens pero hindi ini makabig nga hindi mapaathag nga manggad kag napamatuan sa miyembro sa pamilya Corona nga mayara sila sa ginakuhaan sa pondo. Madumduman nga si Corona ang pagkakas bilang Chief Justice sa tuong Mayo 2012 sa Senate Impeachment Court angod sa ginaligar betrayal of public trust sa kapaslawan nga deklara sa kabilugan nga iya assets nga ginsumeter nga SLNs. Ginmanduara ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nakalain-lain nga talatapan sang gobyernong hatagan sabat ang inflation o kung napagpasaka sa presyo sa mga balaklon. Sunod sa Presidente, padayon ang paghatag suporta sang gobyerno sa mga sektor nga napektuhan sang dako ang pagsaka sang presyo sa mga balaklon paagi sa ayuda pareho sang conditional cash transfer kag fuel subsidy. Pahayag pa ni Marcos, padayon nga pagatutukan sang gobyerno ang inflation kag mga kamangdanan sini kag padayon man magahimo sang tikang para mapaganhagan ang epekto. Promisa naman ni Marcos nga hindi niya pagpabayaan kag padayon nga pagasuportahan ang mga mangunguma kag bugos nga sektor sa agrikultura.
Sa sining paagi suno sa presidente, mapasaka ang produksyon sa pagkaon kag matagan sabat ang problema sa pagsaka presyo sa mga nagapanguna nga balaklon. Maga-invest man ang presidente sa mga moderno nga teknolohiya, hindi lamang para magamit sa food security, kundi para magsaka ang kapasidad sa mga komunidad kag pagnegosyo. Kabahin ini sang natawag long-term plan sang presidente. Sa dugang pa nga balita national, 60% sa mga Pinoy ang nagapabor sa laing nga nagamando sa registrasyon sa SIM cards base sa survey halin sa social weather stations. Oktubre sining tuig sang ginpirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang laing nga nagaobliga sa mga Pilipino nga iparehistro mga SIM cards agod mapauntat ang lapnagon nga scams kag iban pang nga krimen. Nagpakita sa SWS survey nga 60% sa 1,500 ka mga respondents ang pabor sa layi, samtang 17% sa napabutsyag sa disapproval kag 23% sa respondents ang undecided. Ini na resulta sa 44 ka approval score sa diin classify sa SWS bilang good. Ang survey ang ipatigayan isa ka semana antes na permahan bilang layi ang Republic Act 11934. Na-record ang pinakamataas nga net approval sa SIM card registration sa Balays, Luzon nga may plus 47, sundan sa Mindanao nga may plus 45, plus 43 sa Metro Manila kag plus 34 sa Visayas. Prioridad karon sang Department of Environment and Natural Resources ang pagtanom sa mga puno sang kahoy sa mga vulnerable areas. Ginpahag ni Environment Undersecretary Jonas Leones ang plano nga matamnan ang 2 ka milyon nga hektarya tubtob 2028. Sunod diri prioridad nila ang mga nakalbo na nga kabukiran amuman ang mga critical watersheds. Sunod po sa opisyal kung natanuman na ang mga namensyunar nga lugar, may dugang nga proteksyon na sa mga bagyo. Una na ang inanunsyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga dapat himuon nga kabahin sang flood control projects ang pagpananom sang kahoy kasunod sa nasaksihan nga aerial inspection matapos ang paglaslas sang bagyo. Kung sang bagyo paeng. Sadtong 2015, napirmahan na ang Expanded National Greening Program para sa rehabilitasyon sa mga nalitan nga mga kabukiran kag kalasangan. Sa katapusan nga balita national, nagpangal sa karon sang bulig ang Department of Environment and Natural Resources sa mga indigenous people kagin pangabay nga magbulig para maprotektahan ang mga nabilin nga kagulangan sang Pilipinas. Sa laging handa public briefing ginako ni DENR Undersecretary Jonas Leones nga hindi na masarangan sa mga forest rangers ng DENR ang kalaparon sang kagulangan nga dapat bantayan sang gobyerno. Suno kay Leones, 15 ka milyon ka hektarya ang forest land sa pungsod kag jutay lamang ang forest rangers para ini ang mabantayan. Palayag pa ni Leones, sa piyak nga nagabulig ang PNP kag AFP apamayara man ang mga inisang kinahanglan tungdan nga obligasyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Good morning, danay kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Mga kaksyon, kag happy birthday liya sa akong amigo si Dr. Martin Torres. Karon nga adlaw nagaselebrar sa kadlaw November 5. Then, happy birthday na si Bobosa. Standby na kita sa Aksyon Report second portion ng Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.